Sa number 10, unang kita na sa weather update, super bagyo nga Inday nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Samtang isla sa Negros kinpaidalom sa yellow rainfall warning. 3 a.m. kaina, nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility ang super typhoon nga Inday. As of 2 p.m., yara na ini sa 1,205 kilometers isang northern Luzon, kag may kabaskogon nga 195 kilometers per hour kag sarang maglapot sa 240 kilometers per hour ang gulpyada nga pagbaskog sini. May mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Botsilingon sa sulod sang 36 oras, mabatsagan na ang mabaskog nga hangin sa sini nga mga lugar. Magapadayon nga mabaskog si Inday tubtub Huwebes nga adlaw, pero ginapaabot nga amat-amat ini magahinay tubtub nga makagwa sa PAR Sabado nga adlaw. Ginalantaw nga wala sang landfall scenario kung hindi ini magtupa sa duta, pero balantayan ang pagbaskog sang bagyo tukon ang pabaskogon sang bagyo ang hangin nga habagat nga amo ang magadala sa mabaskog nga hangin kag ulan sumugod Huwebes nga adlaw. Mabaskog ang hangin kag ulan Biyernes tubtub Domingo sa Negros, Western Visayas, Mimaropa, Bicol, Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region kag Western Cordillera. Huwebes kag Biyernes kag subong adlaw sa pinakalitas nga weather update sa pag-asa ang Negros, isla sang Negros ang ginpaidalom sa yellow rainfall warning ukon mangin mabunok ang ulan. Ini subong adlaw, Huwebes kag Biyernes tubtub Sabado sang Udto. Gani ginapaandaman ang publiko nga mag-ulo aligmat sa posible na pagbaha kag landslide.